Nagpagwa ang Department of Education o DEPED sang year-end incentive para sa 1 ka milyon sini nga kwalipikado nga empleyado kang isang regular contractual kag co-terminus nga na-appoint sa nagkalain-lain nga talatapan. Suno pa sa DEPED nga makabato ng mga manunudlo kag mga non-teaching personnel sang 20,000 pesos nga Service Recognition Incentive o kun SRI kag 5,000 pesos nga Productivity Enhancement Incentive. Magabaton man ang mga non-teaching staff sang duga nga 10,000 pesos sa idalom ina sang Collective Negotiation Agreement Incentive. Samtang ang mga contract of service kag job order workers makabaton sang 7,000 pesos bilang gratuity pay kag nakadepende sa kadugayon sang ilang nga trabaho. Suno pa kay Education Secretary Sini nga ang insentibo nga ini kabahin sang ilang nga pagtinguha nga kilalahon ang sakripisyo kag obra sa pampubliko nga edukasyon diri sa Pilipinas.